Adios ang Archdiocese of Capiz sa idalom sang pagiya sang Catholic Media Network. Sa mga dikalidad nga balita, impormasyon, entertainment, serbisyo publiko, kag pagpalambos sang pagtuo, kami ang makaupod ninyo. Mas ginpabaskog, mas ginpasangkad, kag mas ginpasanyog. Ini ang 88.1 Spirit FM Rojas, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Mga kaalagad, mangin alerto kita tanan. Kadungan sa pagbukas sang panahon sang tig-ululan, nagataas na naman ang kaso sang dengue diri sa aton. Kinahanglan naton nga halungan ang aton ni kaayong lawas, ilabi na ang aton nga mga kabataan. Ang dengue ginadala sang lamok nga Aedes aegypti, kag nagahalin sa mga stagnant nga tubig, pareho sang ginbilin sa lata, drum kag mga guba nga goma. Ano bala ang sintomas sang dengue? Hilanat, sakit sang ulo, palalakit sang kalawasan kag kasukasuan, rashes ukon pula-pula sa panit, kag pagdugo sang ilong ukon baba. Ano ang aton pwede nga himuon? Limpyuhan ang aton palibot, takpan ang mga container nga may tubig, magpa-check gilayon kung may sintoma, kag magamit sang mosquito net, mosquito repellent kag mga bayo nga may mahaba nga manggas. Basta magbinuligay kag may ihibalo, malikawan naton ang dengue. Maghalong kita tanan. Limpyo nga palibot, protektado nga pamilya. Halong mga kaalagad, ang ini nga pahanumdom ang buylog nga ginadulong sa inyo sang Capiz Provincial Health Office kag sang 88.1 Spirit FM Rojas. Matuod nga balita, tampad nga serbisyo sa tagsa-tagsa, komentaryo na wala ka pangontra. Sa balita, serbisyo kag komentaryo, Spirit FM ang pahalag sa panyakan nyo. SP na, SK pa. Spirit, balita, serbisyo kag komentaryo. SPSK sa Spirit FM Rojas. Oras 88.1 Spirit FM Rojas, Philippines Standard Time, alas 11:33 sa aga. CNN News Live. CNN News Live. CNN News Live. Maayong aga Banwa Syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz, mayong aga Pilipinas. Mayong aga sa aton nga mga kauturan nga matag palamati sa 16 ka makabanwanan sa probinsya sang Capiz kag sa 47 ka makabaranggayan sa syudad sang Rojas. Sa gihapon nagapamati kamo diri sa 88.1 Spirit FM Rojas, ang radyo sang Archdiocese of Capiz. Kag sa pangalan sa aton station broadcast team nga ginapangunahan sa aton alangdon nga Arsobispo, the Most Reverend Victor Bendico Didi. Sa aton nga station manager, Reverend Father Mark Granflor. Technical Director Alagad Mingming Wego. Partner Technical Alagad Benny Dalida. Kaupo sa aton technical staff Alagad Ana Marie Ledesma. Mangin kaupod nyo sa pag-alagad sa Ginoo pinagi sa pagserbisyo sa tawo. Ini naman sa Alagad Real de la Rosa para sa Spirit Balita, serbisyo kag komentaryo. Spirit Balita, serbisyo kag komentaryo. Nagapangayo kita sang katahuran ka nagapaabot sa aton nga pagapanamyaw. Sa aton makalagad kag ka-best friends sa kuto malabutan sinaton nga pagwaragwag sa mga adlaw sang Lunes.
And thank God it's Monday again. Pet sa 15 na kita sa bulan sang Setyembre tuig 2025. Tunga-tunga na sang bulan sang Setyembre mga kalagat. O wala lang kapila, no? Nagbugtaw lang kita, nagligad nga bare months na. Subong tunga-tunga na sang Setyembre. Sino ba lang nagasako sa aton? Kita ko ng kalendaryo. Kamusta ka mo da mga kalagad kag best friend? Lunes na naman nga adlaw. Kadamo sa mga lubrahon o kunilikuton kag kabaypan no nga mangin mabinungahon ang aton nga adlaw kag ang bugos nga semana. Ginapabot agad naton nga pagpanamyaw sa makalagad naton dira sa may Chodor Arsanas Trade Center sa may Burgos Talipapa sa tanan nga merkado publiko kag mga talipapa diri sa syudad sang Roxas kag probinsya sang Capiz. Mayong agaman sa makalagad naton sa mga kaiping nga kaprobinsyanan ang probinsya kang Antique, probinsya Itaklan, probinsya sang Negros Occidental, probinsya sang Iloilo, as far as probinsya sang Masbate kag probinsya sang Romblon. Mayong agaman sa makalagad naton nga yara sila tagsa ka mga panimalay, opisina kon eskwelahan. Sabi na sa makalagad naton nga nagapanyaga na da subong or nagapreparar sang palanyagahon. Alam nami nga sudan nyo da mga kalagad. Medyo malulamig ang tiyempo, no? Although nga nagabutlak sa ng adlaw diri sa aton. Sa gihapon ti may manami maghigop sang mainit-init nga sapaw. Sa mga kalagad naton dira nga mga drivers, ka mga konduktor kag mga pasahero, yalong ikamo sa pagbiyahe nyo. Mag-aman sang pagpangamuyo agud mangin safe and sound naton nga pagpanglakaton subong adlaw sang Lunes. Magkalipat no nga may mga pamilya kitang nagulat sa tuntag sa mga puluyan gan hindi mangin haras-haras no hindi magsako-sako sa pagpadalagan sa mga salakyan. Of course aton nga mga kaupo dira sa mga karsadahon kundi makita nagabiyahe may mga pamilya man nga nagahulat sa ila. Ano man dira mga kalagad kag ka-best friend yung mga ginaubra subong no mga ginakasakuan nyo dati kami anay bahala sa mga balita kag impormasyon na dapat ninyo may baluan diri sa aton nga palatuntunan. Kagkaron sa aton nga mga pangulong dinalan sa aton nga mga balita sa balita lokal. Ika-78 nga Grand Intramural sang Colegio de la Purísima Concepción o kon CPC, opisyal na nga nagsugod. Samtang mga kapisnon, benepisyaryo sang handog ng Pangulo 2025. Sa balita regional, DSWD Antique naghiwat sang graduation rights para sa mga pamilya nga nagtapos na sa 4-piece. Samtang sa mga balita national, untat pasada batok sa korupsyon. Pagiwaton sa Setyembre 17, tubtub 19. Sa dugang nga balita national, panibago nga kudeta sa Senado, liwat nga nagalanog. Samtang 1.3 trillion pesos nga pondo sa flood control, ging kurakot lang suno sa isa ka mamalidha. Sa dugang nga balita, International Criminal Court o kon ICC hindi kumbinsido na may issue sa mental health si former President Rodrigo Roa Duterte. Samtang sa balita sa simbahan, Overseas Filipino Workers o kon OFW sa Nepal, ipanugyanan sa obispo nga hindi mag-intra sa hublag protesta. Sa aton nga ay abia balita kuyaknit, ginhimo nga hinuptanan sa isa ka pamilya sa Misamis Occidental. Kag sa aton nga showbiz balita, pagpangayo sang pasaylo ni Vice bangod sa sala nga pamangkot sa It's Showtime, gindayaw sa mga netizen. Oras naton sa 88.1 Spirit FM Roxas Philippines Standard Time. Alas 11:40 diri sa aton nga pangalagad. Bagong kaundan sa aton gipanglinyada nga balita, hibaloon naton ang lakat sang panahon sa sa datos sang DOST Pag-asa. Spirit Weather Update. Sandig mga kalagad sa pinakauling nga report sang Pag-asa, alas 8 ang takna kaina sang aga.
ang low pressure area kon LPA nga ginamonitor sa sulod sa Philippine Area of Responsibility. Ang mayara sang magamay nga tsansa nga mag-develop sa isa ka tropical depression sa sulod sang 24 oras. Apang sa gihapon ginapanugyan na ng publiko nga makigangot sa pag-asa para sa dugang nga mga updates. Samtang sa aton nga daily weather forecast, ang Metro Manila, Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, kag Western Visayas, may mo maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lulap na pagulan-ulan pagpanagub kag pagpangalatalas ang LPA. May posibilidad sa pagbaha kag landslide labi na sa tion sa mamuno nga pagulan-ulan. Samtang ang Cagayan Valley, may mo man maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan may lulap na pagulan-ulan pagpanagub kag pagpangalat-dalas ang easterlies. May posibilidad sang pagbaha kag landslide ilabi na sa tion sa mamuno nga pagulan-ulan. Iban nga bahin sang Pilipinas, may mo naman maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lulap na pagulan-ulan pagpanagub kag pagpangalat dalas ang localized thunderstorms. May posibilidad sang pagbaha kag landslide ilabi na sa tion sa mamuno nga pagulan-ulan. Sa forecast wind kag coastal water condition, ang extreme northern Luzon, may mo mag-eksperyensya sang kasarangan ng uyop sang hangin nagikan sa nasidlangan. Samtang kadagatan mangin makakon kasarangan ang balon nagalabot sa 1.2 to 2.1 meters. Ang central Luzon kag iban nga porsyon sang northern Luzon, may mo mag-eksperyensya sang makanay. Tubtub kasarangan ng uyop sang hangin nagikan sa nasidlangan padulong sa naaminan nasidlangan. Ang kadagatan mangin makanay tubtub kasarangan ang balon nagalabot sa 0.6 to 1.5 meters. Iban nga porsyon sang Pilipinas, may mo naman maka-eksperyensya sa makanay tubtub kasarangan ng uyop sang hangin nagikan sa nabagatnan na katungdan padulong sa nabagatnan na sidlangan. Ang kadagatan mangin makanay tubtub kasarangan ang balod nagalabot sa 0.6 to 1.2 meters. Minimum temperature naton sa mga adlaw 24.9 degrees Celsius, alas 6 ang takna kaina sang aga. Maximum temperature 27 degrees Celsius, alas 8 ang takna kaina sang aga. Nagbutlak sa ring adlaw, alas 5:45 kaina sang aga, magatunod ini alas 5:58 karon sa hapon. Samtang sa atong regional weather forecast, partikularmente diri sa Visayas, kag subong man sa probinsya sang Capiz, subong adlaw may mo kita makispransya sang magal-umon nga kalangitan nga may lulap ta pagulan-ulan pagpanagub kag pagpangilat. Ang hangin mangin makanay tubtub ka sarangan. Ang balod nagalabot sa akon makanay tubtub ka sarangan. Direksyon sang hangin na nabagatnan na sidlangan padulong sa nabagatnan. Ang kadagatan Panaton nga minimum temperature sa mga adlaw 25 degrees Celsius, maximum temperature 31 degrees Celsius. Buwas nga adlaw sang Martes, may mo kita mag-eksperyensya sa makanay tubtub ka sarangan nga huyop sang hangin nagikan sa nabagatnan. Ang kadagatan mangin makanay tubtub ka sarangan. Samtang nagapabili naman sa 25 degrees Celsius aton nga minimum temperature buwas nga adlaw, nagapabili man sa 31 degrees Celsius ang aton nga maximum temperature buwas nga adlaw sang Martes. Spirit Weather Update. Oras naton sa 88.1 Spirit FM Rojas Philippines Standard Time, alas 11:43 sa aton nga pagapangalagan. Sa aton nga pagbalik banwa, ang kaundan sa aton gipanglinyada nga balita. At sa Spirit Balita, serbisyo kag komentaryo. Standby. Sa mga pinalangga namon nga kaalagad, kamo nagapamati sa 88.1 Spirit FM Rojas, ang radyo sang Archdiocese of Capiz sa idalom sang pagiya sang Catholic Media Network. Sa mga dikalidad nga balita, impormasyon, entertainment, serbisyo publiko, kag pagpalambos sang pagtuo, kami ang makaupod ninyo. Mas ginpabaskog, mas ginpasangkad, kag mas ginpasanyog. Ini ang 88.1 Spirit FM Rojas, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Gusto mo bala sang preska kagalidad nga pagkaon sa imo panimalay o kon negosyo? Sa Cal's Poultry Supply, mayara kita sang preska nga itlog kag dressed chicken, nga sigurado nga malimpyo, luwas kag barato. Perfect para sa imo negosyo, karinderya o kon bisan sa adlaw-adlaw nga kalanon sang imo pamilya. Bakal na sa Cal's Poultry Supply para sa pamilyang Pinoy, the freshness you deserve. May branches kami sa Rojas Avenue, Rojas City, sa luyo sang BY & Sons, Kilometer 1, Rojas City, sa Brotarlo Building, kag Chidoro Arsenas Trade Center.
Para sa inyong order, makigaangot lamang kay Mr. Ian Adonay, Sales Manager sa 0908-875-7558 o kung kay Miss Jocelyn Bautista, Booking Agent sa 0908-819-2446. Mahimo nyo man nga ma-follow ang amon Facebook page kag Instagram account nga at Carl's Poultry Philippines. Carl's Poultry Supply, preska kag sigurado. Alagad, nakahibalo ka bala nga madamo sang disgrasya sa karsada nga sarang malikawan kung kita ang mangin mahalong kag responsable nga driver? Tama ka gid kaalagad. Gani, yari ang pila ka mga pahanumdom para sa luwas nga pagmaneho sa aton nga mga karsadahon. Una, masami nga mag-seatbelt. Hindi lang ini para sa driver, kundi pati man sa tanan nga pasahero. Bisan malapit lang ang pagbiyahe, importante ang seatbelt agud malikawan ang disgrasya. Ikaduha, gamiton ang signal light. Paanundom lang, hindi kita manugpakot. Ihatag ang insakto nga senyales bago magliko o kung mag-overtake. Para sa kaluwasan mo, pagsang kapareho nga motorista. Kag syempre, likawan ang paggamit sang cellphone samtang nagamaneho. Kung may importante nga tawag o kung text, magdulog anay sa luwas nga lugar bago ini nga sabton. Ipabilin man ang insakto nga pagpadalagan sang salakyan kay wala ka nagakarera pakadto sa langit. Magluwas lamang kung nagasako ka na nga mag-una. Likawan man ang pagbiyahe kung nakainom sa makahulubog nga ilimnon o kung tuman kakapoy kag napilaw. Ang karsada hindi tululugan o kung palahuwayan. Mas importante nga makapuli sang luwas kaysa madamo sang samad o kung bagras. Hindi man pagkalimtan ang mga pagsulundan tuhoy sa trapiko, respetuhon ang pedestrian lane, traffic light, kag road signs. Disiplinado kita nga Pilipino sa karsada. Sa karsada, kabuhi ang nakataya. Gani mangin alerto, mangin responsable, kag siguraduhon ang tagsa kabiyahe. Drive safe, Pilipinas! Ini nga pahanumdom ang buylog nga ginadulong sa inyo sang Land Transportation Office kag 88.1 Spirit FM Rojas. Mapagpalang araw po sa ating lahat. Ako po muli si Father Francis Lucas, bumabati sa inyo. Naranasan na ba ninyong hindi kumain ng maghapon? Napakaraming tao ngayon na walang makain. Ang pakiramdam nila sa kanilang kagutuman as if the large intestine is eating the small intestine. That's how you feel. 1 bilyong tao ngayon sa buong daigdig ang nagugutom gabi-gabi. Every 3 seconds may namamatay na bata sa gutom. Hindi dapat yan, di ba? Ang Diyos ay nilalang ang lahat para makinabang ang lahat. Sinabi nga ng isang guru, there is enough for everybody's needs, but not enough for everybody's greed. Kaswapangan ng iilan ang sanhi ng paghihirap ng karamihan. Mare! Kay balo ka bala kung sa diin ang tambayan sa mga kontraktor kag foreman diri sa Rojas City? Abaw, sa diin bala ina pare. Hindi ka maghambal sa hardware nga wala sang stock ha? Hindi no! Dira ina sa BY & Sons Trading Incorporated sa Rojas Avenue. Kompletos rikado sa construction materials. Ay hoo! May semento, lumber, plywood, seam, C-purlins, steel bars, PVC pipe, pintura, metal framings, water pump, mga gamit sa electrical, kag madamo pa sang iban. Kung magpatindog ka sang bago nga building o kung magpa-renovate sa imo nga balay, diri ka na. Napamatud-an na ang kabakod, presyo nga sulit kag patod. Gani, magtawag na sa 036-621-0259, subong man sa 6211-016 o kung 621-0279, kag kung sa cellphone naman, makig-angot lamang sa 0929-122-9677. BY & Sons Trading Incorporated. Mabakod, kompleto, kag masaligan sa tunga man sa tig-ilinit o kung tig-ululan.
matuod nga balita, tampad nga serbisyo sa tagsa-tagsa, komentaryo na wala kapangontra. Sa balita, serbisyo kag komentaryo, Spirit FM ang pahalag sa panyakan nyo. SP na, SK pa. Spirit Balita, serbisyo kag komentaryo. SPSK sa Spirit FM Rojas. Oras 88.1 Spirit FM Rojas, Philippines Standard Time, alas 11:51 sa aga. CMN News Live. Balik din mga kalagad sa aton nga palatuntunan sa 88.1 Spirit FM Rojas, Spirit Balita, serbisyo kag komentaryo. Sa gihapon kaupo din alagad Real de la Rosa. Diretso kita panwa sa pagdulong sa inyo sa mga balita nga natipon sa 88.1 Spirit FM Rojas News Team. Kag sa ato labing unang balita sa balita lokal, ika-78 nga Grand Intramural sang CPC kon Colegio de la Purísima Concepcion, opisyal na nga nagsugod. Para sa detalye sa nga balita, yara sa line number 3, si alagad Ronaldin de Guzman. SBSK Report. Ginbuksan na ang opisyal nga pagsugod sang ika-78 nga Grand Intramural sa isang Colegio de la Purísima Concepcion o kon CPC subong nga adlaw Setyembre 15, 2025 sa San Lorenzo Event Center, Arnaldo Boulevard Campus. Sa sulod sang 78 katuig, ang CPC nagatindog bilang institusyon sang Arkidiocese sang Capiz nga may pagtuo, paghiliusa kag pagkamainuswagon. Subong nga tuig ginadala liwat ang nasambit nga panublion paagi sa tema nga CPC at 78 Living Blessings, Sharing Hope. Nagsugod ang selebrasyon pinaagi sa motorcade parade nga ginsundan sang Santos nga misa kag opisyal nga opening ceremony nga puno sang tradisyon kag bugal sang mga purisimyan. Isa man sa mga ginakulat nga highlight amo ang mass church dance competition nga nagpakita sang kusog, pagkasampaton kag espiritu sang eskwelahan. Ginaagdaman ang tanan nga makigbuyog sa paghiwaton nga literary and musical competition, subong man ang ginakalangkigan nga Mr. and Miss CPC sa maabot nga Biyernes, Setyembre 19, 2025. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo, Ronaldin de Guzman para sa 88.1 Spirit FM Rojas. Spirit Balita Lokal. Madamuging nga salamat alagad Ronaldin de Guzman sa gidulong report diri sa aton nga pagpangalagad. Ang CPC Grand Intramural di lamang ini isa kay likuton sa patag sang inampang kundi isa ka semana sang pagtilipon, anuswagon nga kompetisyon kag pagselebrar sang pagkamatuod nga purisimyan. Dala diri ang pagpalambo sang pagtuo, pagpag-ambit sang talento kag paghiusa para sa mas madinagon nga pungsod. Ang selebrasyon magapadayon tubtub sa Setyembre 19, 2025. Congratulations gid no sa Colegio de la Purísima Concepcion o CPC. Sa dinti ginaagdaman ng tanan nga magtambong sa may likuton no. Suportahan labi na sa mga alumni sang Purísima no, suportahan mga programa aktibidades sang eskwelahan lakip na diri mga kalagad ini mga likuton subong 78 intramurals. Good luck no sa mga estudyante manunudlo kag sa tanan nga panikasog agud mahimo no ining hilikoton subong nga tuig. Anibaluan naton ti daw yara na no sa 12 ka mga departamento mayara ang Purísima alin sa grade school pagadto sa junior high school alin sa preschool actually no preschool grade school, junior high school, senior high school. Arimandri no ang College of Arts, Sciences and Education. Alakip madri mga kalagad ang College of Engineering and Technology, College of Maritime Education, ang College of Criminology, ano pa? Ang College of Hospitality and Tourism Management, College of Business Management Accountancy, ang College of Law, kag ang School of Graduate Studies. Good luck no sa magpasakop sa mga paindis-indis
labi na sa literary musical competition. Kag subong man tibalantayan mga kalagad ang Mr. and Miss CPC, the Big Night, no, ining Coronation Night sa Setyembre 19, 2025. Kag dere na mga kalagad, no, sa San Lorenzo Event Center sa Arnaldo Boulevard Campus. Alas 6:30 ang takna sa gabi. Sa subong ti amoton, no, pangunahan sa isa ka motorcade kag Santos nga misa, opening program kag ang sports competition actually nagsugod sa mga ligad panginadlaw, no. May mga pre-activities. Buwas gadlaw sa gihapon sports competition kag ang written examinations ng Mr. and Miss CPC. Sa Setyembre 17, 2025, Miyerkules gadlaw, sports competition kag faith sharing and charity visit sa Mr. and Miss CPC. Sa September 18, 2025 sa Webes, ang sports competition, no? Kag Setyembre 19, among literary musical competition sa SLEC sa gihapon, alas 8 ang takda sa aga, kag awarding sang sports, no, sa alas 5:30 sang hapon. Kag alas 6:30 sa gabi ang Mr. and Miss CPC The Big Night, kag awarding sang mga nagdalaog, no, lakip na diri mga kalagad ang overall champion sa Grand Intramurals. Sa dugang naton diri nga mga balita, kung sa balita lokal, mga kapisnon benepisyaryo sang handog ng Pangulo 2025. Para sa detalye sa nga balita, yara sa line number 4, si Alagad Apple Queen Labrador. SBSK Report. Ginatos ka mga kapisnon ang nagtipon sa Hall of Governors Kapitolyo Provincial sang Setyembre 13, 2025. Agud mag-ambit sa narisari nga serbisyo pang gobyerno kag ayuda sa idalom sang programa nga handog ng Pangulo, serbisyong sapat para sa lahat. Ini nga aktibidad isa ka inisyatibo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. bilang kabahin sang pagselebrar sang iya kaadlawan subong nga bulan sang Setyembre. Kaangot sini, ginpasalamatan ni Governor Ferdinand Castro ang presidente sa iya padayon nga pagdumdum sa pumuluyo, ilabi na sa mga kapisnon. Suno sa gobernador, pinaagi sa pagbinuligay sang nasyonal kag lokal nga mga ahensya, mas mabatyagan sang tanan ang matuod nga pagpalangga sang gobyerno. Ginpahanungduman sini sa mga pumuluyo ang magpasalamat sa pagserbisyo sa mga pamunuan nga may kaisog kag pagpanindugan para sa katawhan. Lakip sa mga serbisyo kag ayuda nga ginpaabot sa mga pumuluyo ang kapisnon amo ang nagikan sa Department of Trade and Industry, Department of Agriculture, Technical Education and Skills Development Authority, kag Department of Labor and Employment. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo, Apple Queen Labrador, 88.1 Spirit FM Rojas. Spirit Balita Lokal. Madamogig nga salamat Alagad Apple Queen Labrador sa gindulong reportery sa aton nga pangalagad. Ang mga programa, no, sa nasambit nga ilikuton, nagatuyo sa pagbulig sa mga kubos kag sa mga nagapangatubang sa kabudlayan sa ilang palangabuyanan. Sa liwat, no, ining handog ng Pangulo mga kalagad, inikabahin sa mga ilikuton sa pagsaulog sa kadlawan sang presidente sang Pilipinas. Di programa ini nga nagdala sa mga serbisyo kag ayuda gikan mismo sa gobyerno pakadto sa mga pumuluyo. Kag importante ini bilang direkta, no, nga pagpalabot sang serbisyo, pagpalabot sang mga ayuda, kaangay sang pagkaon, bulig pinansyal, medikal, edukasyon, kiban pa nga mga bulig o konsuporta nga makabulig sa adlaw-adlaw nga kinanglanon sa mga pumuluyo. Pinagiman sini, no, gidapabasko ang relasyon sa gobyerno kag mga pumuluyo nga nagahatag sang kaulugan nga ang gobyerno nagatipan kay nagahatag sang pagtamod sa katawhan ilabigid sa mga naga-star sa mga kabukiran o mga malayo nga mga barangay. Kag at the same time paghatag man inspirasyon, no, sa ati nagahatag sang kasiguraduhan nga ang liderato sang pungsod may konkretong aksyon para sa serbisyo, no, nga bastante para sa tanan. And isa man ini sa aton ginapangabay, no, nga mas matutukan pagid ang mga magagmay nga negosyante, no, kon sektor sa aton sosyedad nga halos hindi na makakita sa ilang pangabuyanan bangod sa katuman kataas, no, nga mga presyo sang balaklon kon kinanglanon agud mapad sangkad kun tani ay ilang palangabuyanan.
And hopefully no nagalaom gikita nga kuntani sa mga masunod nga inadlaw no, hindi lang tagsa ka birthday sang presidente no, sa tagsaman ka adlaw mahatagan naton sa kagyunan nga mabuligan naton nga makuturan nga labing nagakinahanglan. Wait pili sinitong tuman ka pigado kag labing nagakinahanglan mas tutukan gid kuntani sa mga ahensya sang gobyerno. Sa dugang naton nga balita sa Balita Regional, DSWD Antique nagiwat sang graduation rites para sa mga pamilya nga nagtapos na sa 4Ps. SBSK Report. Isa ka graduation ceremony nga ginatawag nga ANI 2025 ang ginhiwat para sa kabugusan nga 5,394 ka Pantawid Pamilyang Pilipino program tukon 4Ps enrolled family sa probinsya sang Antique. Ang aktibidad sang ANI 2025 isa ka inisyatibo sa Department of Social Welfare and Development o DSWD nga nagapasidungog sa mga nagatapos nga pamilya sa idalom sang programa. Ang ANI isa ka lokal nga termino nga nagakaulugan sang patubas sang maayong mga resulta sa implementasyon sang programa. Unang tema nga pagkilala sang kadalagaan na angkon sang tagsa ka benepisyaryo sang Pantawid Pamilya. Ginkilala sang kaiwatan mga benepisyaryo nga nakalabot na sa mas masangkad nga level sang pagpangabuhi kag wala na sa idalom sang 4Ps monitoring. Sa kabugusan, 4,630 ka mga panimalay ang nagtapos bangod sa rang na sini nga masustentuhan ng pamilya. Samtang 724 naman nagtapos bangod wala na sila sang kwalipikado nga kabataan para sa monitoring. Gindayaw ni Pantawid Pamilya Provincial Link Jeffrey Gabukay ang mga benepisyaryo bangod sa ilang pagpangabudlay kag pagkatampad sa programa. Spirit Balita Regional. Graduate na no 5,000 plus mga kalagad no on 5,394 ka mga 4Ps beneficiaries no, sa Antique ang nagtapos na sa programa mga kalagad. Pag silingon wala sang permanente no. Once nga wala matapos na ang monitoring sa inyo, wala na sa kabataan no nga kinahanglan sustentuhan or base ang mga ako ng bilog nga pamilya no amat-amat na nga nagsangkad ang pagpangabuhi. Kaya muna ni no mag-graduate na sila mga kalagad. Pila sa mga naristadari no ang ni E129 Barbasa 129, ang Belison 122, sa Bugasong 180, Kaluya 194, sa Kulasi may 393, Hamtik 738, Lawaan 148, Libertad 46, 268 sa Pandan, Santunon 2,736, San Remigio 301, Sebaste 142, Sibalom 880, sa Tibiao mayara sang 131, sa Tobias Fornier 151 kag sa Valderrama mayara sang 157. Nakipan man sang seremonya sang formal nga pag-turnover sa mga case folders sa mga local government units para sa padang intervensyon kag post-care services. So buot siling ko graduate kada importante mayara sang post-care services. Kaya diri ka naman enroll mga kalagad labi na sa mga local government units. Kag gipasalig man ni Rona May Cabanyas ang Municipal Social Welfare Officer sang anini ng LGU magatag sang livelihood kag iban pa nga support services agud masustenar ang progreso sa mga graduado. Ginanunsyo sini ang LGU nag-alokar sang 300,000 pesos nga livelihood assistance para sa 30 ka mga pinili nga exited beneficiaries ni ginaunang mawala pa nakabaton sa kasubong nga bulig. Gintabungan man ang kaiwatan sa matiglawas gikan sa Regional Program Management Office, kaupod nga hensya sa ikayong lawas kay edukasyon kag malokal nga opisyal sang Panguluhan. Oras naton sa 88.1 Spirit FM Rojas Philippines Standard Time, alas 12:04. Dito kita banwa sa mga balita nasyonal. Untat pasada batok sa korupsyon pagaywaton sa Setyembre 19 tubtob di Setyembre 17 tubtob 19. Para sa detalye sa nga balita, yara sa line number 3 sa alagad Ronaline De Guzman. SBSK Report.
Magahiwat sang nationwide untat pasada ang pila ka transport group agud iprotesta ang malapnagon nga korupsyon sa pungsod. Sa abiso sang grupo nga Manibela, pagahiwato nila ang transport strike humalin Setyembre 17 tubtub 19 o kung sumugod sa Miyerkules tubtub sa Biyernes. Ang nasambit nga hublag protesta ang pagasundan pa nila sang marsya sa Luneta sa Manila sa Setyembre 21 nga pagdumdum sa deklarasyon sang martial law sa pungsod. Bilang pagpakighugpong sa mga grupo nga magamarcha man sa nasambit nga adlaw agud maghinyo sang salabton kag ipanawagan nga mapasabat ang mga tawo nga makikahilabtanan sa maanomaliyang flood control projects sa pungsod. Sa anunsyo naman sang grupo nga Piston, pagahiwaton nila ang ilang nationwide strike sa Huwebes, Setyembre 18. Suno kay Tio de Permejo sang Piston, alas 5 sa mag-aaga pa lamang pagasugura na nila ang untat pasada sa tanan nga bahin sang pungsod. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo, Ronaldin de Guzman para sa 88.1 Spirit FM Rojas. Spirit Balita National. Madamugig nga salamat alagad Ronaldin de Guzman sa gindulong reportery sa aton nga pangalagad. Kagaginathagman sang Piston, no? Nga sa adlaw-adlaw nila nga pangabuyanan, nagalabot sa 12,000 pesos kada bulan ang nahatag nila nga buwis. Subong manti dismayado suno diri sida bangod ang nasambit nga buwis ang ginagamit lamang sa mga tawo nga may kangtanan sa manomaliya nga flood control projects. Nagpanawagan man ang mga ini, labi na sila mga kalyado kag bisan hindi nila miyembro nga suportahan ang ilang nga protesta bangod sunod diri nga apektado ang tanan sa nasambit nga korupsyon. Ang rally no isa ka pamaaging ipabutyag ang tingog kag pagkabalaka batok sa korupsyon. Importante man ini agud nga makita sang gobyerno nga buot sang pumuluyo nga may kauswagan kag hustisya. Apang hindi lang man rally ang solusyon, no? Kung rally lang pero wala sang masunod nga aksyon, limitado ang epekto sa mga kalagad. So nung dapat himuon sa gobyerno ay pakita no ang kahayag no sang sistema. Kinahanglan nga klaro kag bukas ang tanan nga proseso sa pag dumala sang kwarta sang pungsod. Kahit na diri ang procurement kag proyekto. Ipakita nga matinlo ang pagpamuno kag mangin maayo ang implementasyon sang mga proyekto mga kalagad. Ang publiko naman tamo ni aktibo nga magpakigbahin hindi lamang sa rally kundi sa pagbantay no kag pag-report sa mga anomalya. Pagba-practice sa integridad, pag-edukar kag pag-usisa kag pag-upod no sa kag suporta sa reforma. Paditing ang tanan ginaganyat nga maghiusa agud mas bakusog ang pagpangibabaw sang tanan batok sa kalautan no sa mga sayop nga practice kun pagpangawat sa kabansang pungsod. Kaya mo maning kaundan no sang gimbasa nga pastoral letter sa mga katapuan sang Catholic Bishops Conference of the Philippines sa CBCP kahapon nga adlaw mga kalagad. Tidarigi na payag no ni Cardinal David ang importansya sang pag usisa kag pag-report. No, hindi lang basta nga pabayaan naton bala kita tanagid no kahayag nagid sang ginaubra nila pero wala man lang kita magin ubra isa gyapon sa aton man na mabalik. Pero kung gusto naton mga kalagad nga mapanabat sila i-report. No? That is why nga nagimo gani ang Office of the President sang website. Pwede nyo da ma-report ang mga may anomalya nga flood control project. No? Sumbong sa Pangulo ang website mga kalagad. Or sa mga kung wala ka mo sang salig no sa sining nga mga sa mga ahensya sang gobyerno, pwede ka makadto sa mga independent nga mga komisyon agud to nga mabuligan kamo. Kaina ti opisyal namang ipangalanan sa aton nga presidente ang mga miyembro sang Independent Commission para sa Infrastructure Projects no nga mag-imbestigar sa multi-billion peso nga kinapasuni may anomalya nga flood control project sa pungsod. Nagpagapangunahan ni Anay Supreme Court Justice Andres Reyes nga magaserve nga chairperson. Kalakip sa iyang mga miyembro si Anay DPWH Secretary Rogelio Singson,
Kagaupod man nila si SGV Country Managing Partner Rosana Fajardo. And magasarping special advisor Rigid, no, isa sa mga ginakabig sa karonti, isa sa nagasulong sang transparency kag accountability, no, maisog nga alkalde sang Baguio City. Mayor Benjamin Magalong ang isa sa mga advisor, mga kalagad. Kagamo ni ginasigahom, no, mismo si Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang naging adlan sila mga kalagad. That is why nga ginalauman naton nga mangin mabinungahon kag of course pangamuyuan naton ining Independent Commission for Infrastructure kon ICI. Kamati ni sila magabusisi, no, mag-usisa kag mag-review sang tanan nga mga proyekto nga ginpatuman kag ginakabig may mga maanomaliya. Diri iga-presentar man sino ang may salabton, sinong dapat manabat, sino ang dapat nga silutan bangod sa pagpangurakot sa pondo sang gobyerno. Alas 12:11 diri sa aton nga pagpangalagad sa dugang naton nga balita nasyonal. Panibag-o nga kudeta sa Senado, liwat na naman nga nagalanog. SBSK Report. Ginatawag nga fake news ni Senate President Pro Tempore Panfilo Ping Lacson ang ginapasuni nga breaking news post nga nagasiling nga may pagbag-o na naman sa pamunuan sang Senado. So diri nga ginhimo lamang ini agud pa talangon kag desperado ini nga tikang sa mga tawo nga luyag sa maron ang gahom sang mayorya. Ang ginatumod sini among post sang 1TV Philippines nga nagtuwaw sang alas 9:12 sang gabi sang Sabado. May caption ini nga breaking another rigudon in the Senate. Nagsiling nga nakakuha sang numero si Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano agud mangin Senate President. Sandig sa ginapasuni a reliable source sang 1TV Philippines. Ang Facebook page sa 1TV Philippines kisa ka digital news network nga nakabase sa Davao City kag Pagadian City ang wala pa sang 2,000 ka mga subscribers kagatapusan nga nag-update sang Hulyo 2024. Dugang pa ni Lacson may nagakaigo kag profesional nga pamaagi agud mag-angkon sang pagbaylo sang liderato sa Senado. Sinilang Setyembre 8 nag-angkon sa pagbago sa pamunuan sang Senado sa diin na iliher nga Senate President si Anay Minority Leader Vicente Soto III. Gintalala naman si Lacson bilang Senate President Pro Tempore kag Chairman sang Senate Blue Ribbon Committee. Spirit Balita National. Wala kuno sang kamatuuran, no, pero damo na sang haka-haka, no? Or nagalanog na mga kalagad bisan sa iban nga mga social media sites. Pero amo ni ang pahayag, no, kay bati isa si Senador Ping Lacson, no, sa saligan nga tiliman-an sang Senado. Amati sa iya man kumpisan nagligad, no, siya pahayag na basi mabayduhan si Senador Cheese. Subong ti suno sa iya wala man ni sa kamaturan. Kay kinanglan sang madamo nga miyembro, no. Iban to nagduwa-duha man o do nga ti intra sa mayorya. No? Kaya bala naman nila kung anong matabo kung maglain pagid or ining grupo na lang nga nagasulong bala sa para sa kaayos ang ilang boss, no? Kag hindi iya para sa kaayos sa mga pumuluyo. That's why nga pangamuyuan man nato ng Senado mga kalagad, no? Manti may arak kita dara sang mga masaligan nga mga senador, may arak man sang ginaprotektahan lang ang isa ka pangalan. Ti dapat, no, nga maghimbon, magtingob para sa ikaayos ang tanan kag hindi sa pagprotekta sang isa ka pangalan lamang o sa mga boss nila, no. Ay nako. Sa dugang nato nga balita national, 1.3 trillion pesos nga pondo sa flood control. Inkurakot lamang suno sa isa ka mamalida. Para sa detalye sa nga balita, ayara sa liwat sa line number 3 sa Lagad Ronaldin de Guzman. SBSK Report. Ginasiling nga ginkurakot lang ang 1.3 trillion pesos nga ginpain nga pondo sang gobyerno sa flood control projects umalin sang 2021. Ini ang ginpahayag ni bagong henerasyon party list representative Robert Nazal may kaangtanan sa malala nga korupsyon nga ginakadalahigan sang mga korap nga opisyal sang Department of Public Works and Highways o kon DPWH, mga kontraktor kag pila ka mga politiko nga ginapasuni nagkunsyabahay. Suno kay Nazal, dapat
dapat lang may baluan kung sa diin nagkadto ang tagsa ka sentimo sang 1.3 trillion pesos nga pondo kag ibalik ang kwarta sang pungsod kag sabton ang mga sablay nga proyekto. Ginpahayag naman ni Bernadette Herrera, tagpamaba sang partido nga sa nagligad nga mga tinuig, wala too ang mga proyekto sang DPWH apang wala na solusyonan ang problema sa baha. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo, Ronaldin de Guzman para sa 88.1 Spirit FM Rojas. Spirit Balita National. Madamog nga salamat alagad Ronaldin de Guzman sa gindulong reporter sa aton nga pagapangalagad. Higin pa siguro man ni Herrera sa Kongreso nga hindi lamang ini-issue sang power of the purse, kundi kinanglan nga siguraduhon nga manabat sa layi ang tanan nga may kailabtanan sa pagpangurakot sa pondo sang gobyerno. Importante ni mga kalagad nga mas mausisa, matagan gid sang dako nga pagtamod. Makamo hindi lang sang milyon, hindi lang sang bilyon, kundi trilyon pa. Tiyambal ni Presidente sa sining press con nga ginhiwat subong aga. Bisan pa ko na madalahig, iya pa kaisa nga si Congressman Romualdez mga kalagad. No, kag si Congressman Consaldi mga kalagad, wala ni siya labot. No? Ang importante lamang para sa iya nga mapanabat ang dapat mapanabat, no, sa sining may anomalya, no? Kung maanomalya nga flood control projects. Sunod diri, no, nga wala sang bisan sino ang maluwas, no, kung mapamatud-an may kang tanan sa investigasyon sa flood control. Lagip na diri iya nga pakaisa nga si House Speaker Ferdinand Martin Romualdez, kag anay House Appropriations Panel Chair Zaldi Co, kag iban pa nga kaalyado. Mismo nagikan sa presidente mga kalagad ining mga pahayag, kag suno gani diri sa iya siya mismo, no, kundi siya mangin presidente, kung hindi siya sa karon presidente, maupod na lang ni siya sa mga nagarali kay gusto niya man mapanabat, no, ang mga nagapangurakot sa kabansang gobyerno. So hopefully, no, mapamatud-an, mapanindugan sa aton presidente ining pahayag. Wala sang ipasino. Ang sino dapat nga manabat or masilutan, dapat mapriso. Mas maayo kung mabalik ang kwarta, no? Mabalik pa ne. Anyway, sa dugang naton nga balita, International Criminal Court o ICC hindi kombensido nga may issue sa mental health si former President Rodrigo Roa Duterte. SBSK Report. Ginpayag ni International Criminal Court o ICC Assistant to Counsel Attorney Cristina Conti nga nausisa na sa mga eksperto ang mental health ni ane Presidente Rodrigo Duterte matapos sinyoon sang campus ri hindi na pagpadayunon ang hearing bangod madamo ini sang hindi matandaan. Gindugang ni Conti nga hindi pa kumbinsido ang ICC pretrial chamber kag may nagakontra sa luyag nga matabo sang depensa. Posible man sunod rin nga magkuha sang dugang mga eksperto ang pretrial chamber agud usisaon ang kaibtangan ni Duterte. Hindi man sunod rin magdugay ang pag-usisa kay Duterte bangod madamo na sang doktor nga nagalantaw sa iya. Gidugang ni Conti nga nagalibog naman ang ulo nila bangod base sa payag sa mga eksperto nag-decline ang memorya ni Duterte apang wala ini nagakaulugan hindi ini pwede na mag-atubang sa trial. SBSK Report. Alas 12:18 diri sa aton nga pagapangalagad sa dugang naton nga balita sa simbahan. Overseas Filipino workers o OFW sa Nepal ginpanugyanan sa obispo nga hindi mag-intra sa hublag protesta. Para sa detalye sa nga balita, yara sa liwat sa line number 4 si Alagad Apple Queen Labrador. SBSK Report. Hugot ni ginpahanumdum sang isa ka opisyal sang Catholic Bishops Conference of the Philippines o kon CBCP ang mga overseas Filipino workers o kon OFW sa Nepal nga hindi mag-intra sa mga hublag protesta o kon sa anuman nga aktibidad nga pampolitika sa tunga sang kinagamo sa nasambit nga pungsod.
Ini ang kabahin sang mensahe nga ginpaabot ni Antipolo Bishop Roberto Santos, CBCP Bishop Promoter sang Stella Maris Philippines sa Radio Veritas sa tunga sa nagakatabo ang kinagamo kagadulaan sang kasiguraduhan sa kahimtangan sang politika sa pungsod Nepal. Ginganyat man ni Bishop Santos sa mga OFWs nga magpabilin nga nakatutok sa ilang tinutuyo, maglikaw sa mga lugar sang kinagamo, makigangot sa Philippine Embassy kag sa lokal nga komunidad sang simbahan kag labi sa tanan magpabilin nga maukod sa pagtuo kadungan sang padayon nga pagsaksi sang paghidait kag paglaom sa tunga sang kahadlok kag kaduloan sang kasiguraduhan. Sa karon sandig sa report nga nagdangat na sa 50 ka mga individual ang napatay kag mas sobra sa 1,000 kag 300 naman ang nasamaran bangod sa padayon nga kinagamo. Sandig naman sa datos nagalabot sang kapin 300 ang mga Filipino nga nagatrabaho kag nagaistar sa Nepal. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo, Apple Queen Labrador. 88.1 Spirit FM Rojas. SBSK Report. Manabugig nga salamat alagad Apple Queen Labrador sa gindulong reporter sa aton nga pangalagad. Samtang sa dugang naton nga balita sa abia balita kuyaknit ginimo nga inuptanan o konpet sang isa ka pamilya sa Misamis Occidental. SBSK Report. Pinasahi ang napilian nga hinuptanan sa isa ka pamilya sa Clarin, Misamis Occidental. Bangod hindi na ido o konkuring kundi isa ka dako nga kuyaknit kag kasubong nga gintuluan man sang tricks. Makita ng video ni Carmel Doldolia kag alaga nila nga kuyaknit nga si Kiriw nga sunod diri mahimo nga tawgon agod maglupad kag magpalapit. Ginsaysay ni Doldolia kung paano nakalapot sa ilang balay si Kiriw. So diri nga sang Mayo pa lamang sang nagligay nga tuig yara ini sa ilang balay kag subong nga tuig sang nahulog ini sa ilang bubong. Ginpulot naman ini sang iya nga bana kag sang gilantaw nga may kaupod ini nga bata. Rason nga ginkupkup na lamang nila si Kiriw kag ginalagaan kag ginpakaon. Sa karon kasubong sa kuring na ang kadakoon sang kuyaknit kag daw sa tuwalya na ang kabaon sang pakpak ni Kiriw nga naglapot sang 6 ka metros. Apang suno sa veterinaryo nga si Dr. Zarag Rosuelo sang Dr. Z Animal Clinics, hindi domesticated nga sapat ang mga kuyaknit. Sunod sa doktor nga wild animals ang mga kuyaknit, hindi mahimo nga huptan bangon posible nga makadala ini sang virus kaangay sang Nipah nga makamalatay para sa mga tawo. Sa Pilipinas, protected species ang pila ka fruit bats, rason nga bawal sila nga sakiton o kondakpon, ilabi na kon endangered. Patag naman sa pamilya, wala sila sang plano nga ipabilin si Kiriw sa ilang puluyan sa bilog nila nga kabuhi. SBSK Report. Bisan nano na lang ginsubong, no? Pero delikado ni mga kalagan, no? Hindi nyo pag iluga kay manti mo na patag sang veterinaryo, no? Nga wild animals, wala takabalo kundi sila halina kag posible nga may yara sang virus nga dala. Mas maayo nga mga domesticated animals lang aton nga alagaan o kon nimuon nga hinuptanan. Pilay mo ti alagad bing? Alagad bing. Alagad ming kagalagad ba? Pilang ote mo? Wala. 4 ote. Amo na, tama na. No, hindi pagdugangi kuyaknit. Pwede man ido lang. Sa alagad Ronalyn, anong ginahuptan mo? Lain buot? Siya. Okay, siya. Wala doro gamo. Sa dugang katapusan naton nga balita sa patag sang showbiz. Pagpangayo sang pasaylo ni Vice bangod sa sala nga pamangkot sa It's Showtime, gindayaw sa mga netizen. Para sa detalye sa nga balita, yara sa line number 4 si alagad Apple Queen Labrador. SBSK Report. Trending kagindayaw sa mga netizen ang ginhimo ni Vice ganda sa segment nga laro-laro peak sang It's Showtime sining nagligad nga Sabado. Ang nasambit nga hampang ang ginpasakupan sa mga construction worker, barker sa jeepney, cashier, waiter kag madamo pa. Nag-abanse naman ang dishwasher nga si Kath nga may ginpang-agyan man bangod naka-confine ang lola sini sa isa ka public hospital. Naglabot sa 50,000 pesos ang gintanya kay Kath nga amo naman ang ginpili sini. Wala na ini nagpasimpalat nga sabdo ng jackpot round nga
mahimo magpadaog sa iya sang 600,000 pesos. Gintistingan sa gihapon ni Vice Ganda ang pamangkot kung saan ang ini nga sabdo ni Kath. Apang sala gali ang pamangkot nga ano ang alias o kun pen name sang baganian nga si Gregorio del Pilar nga gikan sa ginbalasa nga mga letra sang iyang apelyido. Ang nakabutang nga sabat diri amo ang Plaridel nga hindi naman kay Gregorio del Pilar kundi kay Marcelo del Pilar. Diri kay naghinyo sang pasaylo si Vice Ganda kay Kath kay ginhimo nga 100,000 pesos ang premyo agud makabulig man sa ila. Gindayaw ang unkaboggable star kung paano niya na-handle ini. Ginkumparar pa sa pila ka netizens kay Willie Revillame nga kung sa wawawin ini natabo. Sigurado nga on-air na akiga na ang mga staff. Dili man masami nga nag-emote si Vice Ganda sa mga nagakatabo sa pungsod ilabi na kung nagaantos sa kabuhi ang nagahampang. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo, Apple Queen Labrador, 88.1 Spirit FM Rojas. SBSK Report. Madamog nga salamat alagad Apple Queen Labrador sa gindolong reporteri sa aton nga pagpangalagad. Kagamoy tuban ang kaundan sa aton nga pagbalita subong adlaw sang Lunes pet sa 15 kita sa bulan sang Setyembre tuig 2025. Sa tanan upod sa aton nga pagpangalagad, madamog nga salamat kag kita sa liwat. Bago kita magtakop ti ginapaabot ang aton nga pagpanamyaw sa makalagad naton nga nagasaulog sila nga kadlawan kag anniversary. Happy sacerdotal anniversary kay Reverend Father Paul Henry Bokbok. Happy anniversary gid Father Pupo kag salamat sa palain nga suporta man diri sa Spirit FM Rojas. At the same time, ti malipayon nga kadlawan kay Reverend Father Redan Apines sa Colegio de la Purísima Concepcion. Happy birthday kid Father Redan. Kag salamat man sa palain nga suporta diri sa Spirit FM Rojas. Kag amon nga pangamuyo sa inyo tanan sa inyong pagsaulog sa anibersaryo kag adlawan sa padayon nga bugay sa mahal nga Dios ug mapadayon man ang misyon para sa mga pumuluyo. Mayong udto lang dira sa makalagad kag best friend naton sa may Honey Carinderia. Sa mga wala pa da kapanyaga kadto lang kamo da makalagad sa Honey Carinderia sa Lawaan. Diri lamang ina sa Lawaan, Rojas City. Kun seafood naman na pangita nyo, kaiban pa nga mga manami nga pagkaon kadto lang kamo sa Nanam or sa Reese's Grill and Resto. Ang Nanam ara sa may People's Park, ang Reese's Grill and Resto malapit ina sa may San Antonio. Tilawi kag pamatud-i ang manamit nga luto ni Chef Joel Patugalan. Kung dessert naman na pangita nyo sa Jack's Coffee na kamo. Doyo lang ina sa Reese's Grill and Resto sa Baybay o kung sa Bread Basket. Isa diri ka branch sa may hotel sa Pueblo de Panay kag isa man dira sa may mall sa Arnaldo Boulevard. Mayong udtuman sa makalagad naton dira sa may Bath and Body Car Wash sa permigin nagapamati sa Spirit FM Rojas. Sa mga gusto dira magpatinlo sa masalakyan nila, dira na kamo sa Bath and Body Car Wash sa unahan sang Banicatulay. Mayong udtuman sa makalagad kag best friend naton mga nagatutok diri sa aton nga palatuntunan. Labi na dira sa may baby girl Carinderia sa may Lipunan or sa TATC. Sa makalagad naton nga pangita naman sang serbisyo sa ilang masalakyan, change oil, gasolina, crudo, diesel. Dali na kamo sa Lawaan Petron Superstation and Car Service. Owned and batched by Sir Mati, Ma'am Christine and Xavier Viterbo. Dali lamang ina sa may Crossing Seminary, Barangay Lawaan, Rojas City. Sa Liwata, magkadto lang diri sa Lawaan Petron Superstation Car Service. Sa mga napangita sang dekalidad nga balay kag duta, hindi na magduha-duha pa, makigangot lamang sa JP Orleans Realty Development Corporation. Andagin sila magbulig sa inyo agud matuman yung handom sa isa ka maayo dekalidad kag pulido nga balay nga makasigurado ka bugos nga pamilya makapuyo nga malinong matawhay kag mabinunga. JP Orleans Realty Development Corporation. Sa mga nagpangita manda sa mga bulong, di na kamo makadto sa, of course, dito lang sa Jump Pharmaceutical. Dari sa Tabok, sa entrance sang Capiz Doctors. Of course, kumanok naman kitlog, pangitaan nyo sa Cal's Poultry Supply na. Kung may mga kasapatan, kamo dahil hinuptanan nga luyag ninyo pa check up, pabulong, dali kamo sa Capiz Prime Veterinary Services, dali sa Lawaan, Rojas City.
Sige, wala na tiyempo diri sa aton nga pangalagad. Of course, dapat mabawi kita subong no kay wala naton nag-greet aton nga kalagad, partner technical sang niligad nga Sabado. Alagad Ronalyn katugan ikang magkanta diri Alagad Ronalyn. Kantahan naton aton nga partner technical no. Sang happy birthday nga nagasaulog sa ikadlawan sang Sabado. Alright, happy birthday, Alagad Benny Dalida. May pagkaon na da. Tani, damo pa sang bugay kag grasya, no? Ang maabot sa imo. Kag kabay pa mabusog mo kami. Ginapanawagan ko sila gusto magpadala, no? Bukas kami dito 24/7 para sa birthday ni Alagad Benny Dalida. Nagsa nagasaulog sa kadlawan, so happy birthday. Labi na kay ng Gem Ditangko Dordas kag kay ng Erlin Panes no nagasaulog sa kadlawan subong. Happy birthday sa inyo kay pa madamo sa gihapon nga bugay kag grasya labi na sa ikayong lawas kag sa kalipay no sa imo kag sa bugos nga pamilya. Happy birthday. Kag dali lang kuto baton nga pangalagad mga kalagad subong adlaw sang Lunes pet sa 15 kita sa bulan sang Setyembre tuig 2025. Sa pangalan na lang sa aton station broadcast team nga ginapangunahan sa aton na lang doon nga Arsobispo, the Most Reverend Victor Bendico Didi. Sa aton station manager, Reverend Father Mark Renflor. Technical Director, Alagad Mingming Wego. Partner Technical, Alagad Benny Dalida. Kaupo sa aton technical staff, Alagad Ana Marie Ledesma. Pag sa aton technical staff, no, nga nagsaot, sabi ko na Barbie. Alagad Albert Pastrana, congratulations. Sa tanan-tanan no, na nagkapasakop. Sa Alagad Ming maintraman ni suportahan ta sa no, sa ilang volleyball. Preparado na ni siya no. So congratulations no, kag kabay pa mangin mabinungaon ang 78th Grand Intramurals sa Coleo de la Purisima Concepcion. Hindi naman sa Alagad Rio de la Rosa nga nagasining, hindi importante kung gamay ka kung dako, taas man o kung nubo. Basta sa masakit ikaw lamang mapaylayo, kag imo pagtuo hantop gid sa makaako. Mayong udto kag God bless Pilipinas. Matuod nga balita, tampad nga serbisyo sa tagsa-tagsa, komentaryo na wala ka pangontra. Sa balita, serbisyo kag komentaryo, Spirit FM ang pahalag sa panyakan nyo. SP na, SK pa. Spirit Balita, serbisyo kag komentaryo. SPSK sa Spirit FM Rojas. Sa mga pinalangga namon nga kaalagad, kamo nagapamati sa 88.1 Spirit FM Rojas.